mga pinalangga namon nga kaalagad. Kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kun ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom, kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikadua, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan o kon kamustahon ang pamilya o kon abyan. Inibangod laindid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Misan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad, Sa kakapoy ukon kasubo, masami nga may paglaom, Magpahuway Pilipinas! Si Nanay Loleng lumapit sa amin. Aba, bugbog sarado. Sabi ko bakit? Father, yung anak ko durugista. Binubugbog ako palagi pag uwi sa bahay. Ikaw, sige pakulong natin. Pagkaraan ng 2 araw, si Nanay Loleng, bugbog na naman, maga-maga yung mukha. Sabi ko, ano nangyari? Binugbog na naman ho ako ng anak ko eh. Kala ko nakakulong. Father, hindi makaya ng puso ko. Nagmakawa, iyak ng iyak, parang batang maliit. Ang pagmamahal ng isang ina ay mahirap na babago. Maging masama man ang kanyang anak. Ang pagkaalipin natin sa bisyo, lalo tigit sa drug, ang sisira sa pagkatao at gayon din sa ating mga anak. CNN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, impunto alas 7 sa aga. Father Francis Yadiel, desde aquí de TXTPAM, Zamboanga. Magandang umaga, Ariel. Maayong umaga, Pilipinas. Good morning, Father Francis at kasamang Ariel. Salamat, Ariel and Father Francis. Yung mahay na daw po sa itugabos. Mayong buntag Dumaguete City. Mayong buntag Negros Oriental. Mayong buntag Pilipinas. Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Maayat-ayat na agay, probinsya. Antique, pati sa Para sa komprehensibo nga impormasyon kag matuod nga balita sa aga. Spirit Morning Balita. Live gikan sa Spirit FM Broadcast Center para sa pagdulong sang matungtuod nga pag-alagad kag pagserbisyo. Alagad may Durias. Para sa Spirit Morning Balita. Morning Balita. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, maayong aga mga kaalaga. Good morning sa tanan naton nga mga kaalagad kag mga ka-best friends
nga nagatutok na sa aton sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, kag sa 71 tanan ka mga parokya kag mission stations sa bugos nga Arkidiocese sang Capiz. Nagapalabot man kita sang pagtamyaw sa aton nga mga kauturan nga kutom malabutan sa aton nga pagpangalagad. Ilabi na sa mga kailapit naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya sang Iloilo, probinsya sang Aklan kag probinsya sang Masbate. Siyempre, ginatamyaw man naton sang maayong aga aton tanan nga mga suki nga mga tagpalamati. Labi na dira sa Teodoro Arsenas Trade Center sa mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag sa bugos nga Capiz. May mga commercial establishments nga nagapamati, nagatutok kag nagasubaybay sa mga programa sang 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning mga kaalagad. Sa aton nga mga drivers, sa aton mga tricycle drivers, jeepney drivers, kag bisan pa aton nga mga truck drivers, kag may mga pribado nga mga salakyan nga kaupod kita sa pagbiyahe sa sini nga mga tinion kag sa subong nga adlaw. Good morning kag halong mga kaalaga. Siyempre sa aton mga kauturan sa ilang nga mga panimalay nga ginakakat sa sini nga mga tinion, mangod may klase na naman, may sulod na naman sa opisina o kon may trabaho na naman mga kaalagad. Ang iba nagapulo pangapi, ang iba nagapamukaw, ang iba nagaluto, nagapamahaw, kag nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad. Good morning sa inyo nga tanan. Nagapangalagad na ang programa Spirit Morning Balita para sa pagdulong sa inyo sang mga mainit nga balita subong nga adlaw. Live kita mga kaalagad sa aton official Facebook page, ang 88.1 Spirit FM Rojas, subong man sa aton YouTube account, kag syempre mabatian ninyo ako live sa lilisuan sang inyo mga radyo sa 88.1 FM. Spirit Morning Balita. Subong nga adlaw sang Lunes, Enero 19, tuig 2026. Kag sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sang Arkidiocese sang Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako ang inyo tagpalaya gini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Spirit Morning Balita. Ano balaban nga balita ang aton paghatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga pagpangalagad. Yari ng aton nga mga headlines. Sa balita nasyonal, ikadua nga ethics complaint mahimo nga magpalawig sang suspensyon ni Congressman Barzaga sa Kamara sunod sa isa ka mamalidha. Samtang DPWH Secretary Dizon ginkumpirmar ang pagsumiter sang sala nga flood control project coordinates sang nauna nga pamunuan sang ahensya. Mga balita sa Western Visayas, balitang regional LTO6, ginakakas na ang pagpangdakop sang lisensya sa mga higadalan, mga violators pagadakpon pinaagi sa digital alarm system. Samtang Fivox nagpaandam sa risgo sang lahar gikan sa kanlaon bangod sa bagyo. Mga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. 16 ka mga individual arestado bangod sa iligal nga pagpangisda sa Panay. Samtang City Councilor V. Terbo nagaduso sang no parking zone sa Barangay Tiza. Balitang sports mga kaalagad, ana UAAP MVP Kay Emana nakakuha sang wildcard sa Philippine Women's Open qualifying draw. Balita sa patag sang showbiz, Paulo Benjamin Gico sang banda nga Ben and Ben ginkasal na sa iyang long-time girlfriend. Kag sa aton balita sa simbahan, balitang Veritas, pagdamo sang landfill sa pungsod, gintawag ni Cardinal David na climate injustice. Nabatian mga kalagad ang aton nga mga headlines. Bantayan ninyo sa hindi madugay ang detalye sining atong ginpanglinyada nga mga balita. Sa siningatinion, hibaloon ta naman ang pinagkaulihing nga update. Tuhoy naman sa mangilakat sang panahon subong nga adlaw diri sa aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update.
Para sa atong Spirit Weather Update mga kaalagad, yari ang report sang DOSC Pag-asa nga gin-issue alas 4 kagaina sang aga subong nga adlaw January 19, 2026. Para sa latest nga detalye tuhoy sa tropical depression o kung sang bagyo nga tropical depression Ada, alas 3 kagaina sang aga nakitan ini base sa available data yara sa 385 km east sang kasiguran Aurora. Mayara ini sang dala nga maximum sustained winds nga 55 km per hour near the center kag pagpamadlo sa gustones nga nagalabot sa 70 km kada oras. Nagaulag ini mga kaalagad north-northeastward sa 10 km kada oras. Ang trough sang bagyo nga Ada padayon nga nag-apekto sa Bicol Region, Aurora, Quezon kag Northern Samar nga magadala sa maginalumon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Samtang sa iba naton nga mga weather disturbances ang northeast monsoon ang magadala sa maginalumon nga kalangitan kag mahinay nga mga pag-ulan sa Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley. Sa Ilocos Region, lauman ang partly cloudy to cloudy skies nga may mga isolated light rains bangod man sa northeast monsoon. Samtang sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod, kinalauman ang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers kag thunderstorms. Tuga naman mga kaalagad sang mga localized thunderstorms. Aton nga maximum temperature 30.8 degrees Celsius nga mabatyagan naton alas 2 karon sa hapon. Minimum temperature 21.5 degrees Celsius nga mabatyagan naton kung nabatyagan naton alas 7 kagaina sang aga. Nagbutlak si haring adlaw alas 6:25 kag magatunod ni mga kaalagad alas 5:48 karon sa hapon. Para naman sa weather forecast diri sa probinsya sang Capiz, sandig sa regional forecast ng DOSC Pag-asa lauman nato ng partly cloudy skies nga kon kaisa may mga pagulan, pagkidlat kag pagpanaguob. Minimum temperature 26 degrees Celsius, maximum temperature 31 degrees Celsius. Aton nga hangin mangin mahinay tubtub ka sarangan, samtang aton coastal condition mangin makanay tubtub ka sarangan. Para naman sa mangin temperatura o weather forecast, diri sa aton sa syudad sang Rojas, subong nga adlaw lauman ang mainit nga panahon mga kaalagad. Umpisa alas 7 tubtob alas tubtob alas 5 karon sa hapon, mangin mainit ang panahon. 0% chances of rain mga kaalagad, samtang pag-abot sa gabi, magataas ni sa 2% chances of rain. So lauman ang mainit nga panahon, diri sa syudad sang Rojas mga kaalagad, sa may mga lakat subong nga adlaw, may mga eskwela kag trabaho, hindi naman magkalipat nga magdala sang panangga naman sa init, bangod mangin mainit ang aton nga panahon. Oras naton mga kaalagad, alas 7:10 sa aga, kag nabatian ninyo ang aton Spirit Weather Update. Spirit Weather Update. Samtang sa akon nga pagbalik mga kaalagad, bantay naman ninyo ang detalye sang aton ginpanglinyada nga mga balita. Magabalik ang Spirit Morning Balita pagkatapos sining mga malipot kag importante nga mga pahanumdom. Stand by. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride with you, the spirit shining through. CMN Philippines. Got a vision, a dream so grand, a perfect place in this beautiful land. Thinking homes, thinking futures, bright and new. We're here to build it just for you. JP Orleans, that's a name you'll know. JP Orleans, watch your happy future
Francis Lucas, Executive Director of the Catholic Media Network. Isang magsasaka ang lumapit sa akin. Ang tanong niya, Father, matanda na ako. Yung anak ko, kagaya ko rin magsasaka. Yung apo ko, magsasaka pa rin. Kami ba ay isinumpa na maghirap forever? Mamatinding tanong. Nag-isip-isip ako doon. Kung tutusin natin, hindi gusto ng Diyos na maghirap tayo. Anong dahilan ng kahirapan? Karaniwang dahilan po niyan ay ang pagiging alipin natin sa kasakiman. Gusto natin atin ng lahat. Kaya maraming iba ang naghihirap. Ito po ang pagnilayan natin dahil patuloy po ang pagdami ng mahihirap sa daigdig ngayon. For more, visit catholicmedianetwork.org or download CMN Live app. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. CMN News. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 7:14 sa aga. Ang ininga time check ang buylog nga ginadulong sa inyo sang JP Orleans Realty Development Corporation. Kag mabalita nga inyo mabatian, ang buylog naman nga ginadulong sa inyo sang Lawaan Petron Superstation. Spirit Morning Balita. Nagabalik mga kaalagad ang Spirit Morning Balita sa gihapon kaupod ninyo alagad May Durias. Kag para sa detalye sang aton nga mga balita sa Balita National. Spirit Balita National. Mahimo nga magdulong sa pagpalawig sang iya 60-day suspension sa Kamara ang mga antics ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga kung mag-file sang isa pa ka ethics complaint batok sa iya sunod sa isa ka party list nga mamalidha. Sunod kay tingog party list Representative Jude Asidre, ang ikaduhang nga reklamo mahimo nga magsakop sa mga aksyon ni Barzaga halin sang iya suspensyon sang nagdigad nga Disyembre 1. May baloan nga si Asidre, isa ka aliado sa politika sang isa sa masami nga target ni Barzaga nga mo si late Representative Martin Romualdez, ang anay House Speaker. Ang suspensyon sang House of Representative kay Barzaga nga nagabot pagkatapos nga mapamatudan nini nga nakasala sa disorderly behavior nga naghalin sa iya reckless kag inflammatory nga mga post sa social media matapos sa Enero 30. Samtang sunod sa National Unity Party Chairman Ronaldo Puno sa Antipolo City, si Barzaga ang mahimo man magatubang sang 40 ka mga kaso sang libel kag cyber libel sa masunod nga semana nga ginapanumduman nga i-file. Matandaan nga sang nagligad nga semana ginaligar ni Barzaga mga katapos sang NUP sang bribery kag sang bilyonaryo nga si Enrique Razon nga ginasuportahan si Romualdez. Gintag ni Puno ang mga alegasyon nga wala sing basihan kag malisyoso. Samtang nagpasaka na sang reklamo nga cyber libel si Razon batok sa neophyte nga mamalidha. Sunod kay Asidre ginkonsiderar man sang partido nga ilakip ang controversial post ni Barzaga kay Antipolo City Representative Romeo Acop nga bag-ulang nga nagtaliwan. Spirit Balita National.
Sa dugang panaton nga balita national, ginkumpirmar ni Department of Public Works and Highways o kon DPWH Secretary Vince Dizon sang Sabado nga madamo sang flood control project coordinates nga nalista sa website sang sumbong sa Pangulo ang hindi husto nga nagasambit sang mga sayop nga datos nga ginsumiter sang nauna nga pamunuan sang ahensya. Ginbuslan ni Dizon si Anay Secretary Manuel Bonoan sang Setyembre sa tungha sang infrastructure corruption scandal. Apang kon intentional move ini o kon hindi sa bahin ni Bonoan sulo kay Dizon hindi pa niya masiling sang patod sa karon. Ginpagwa ni Dizon ang iya pahayag pila ka adlaw matapos nga ginpahayag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman o kon Chairperson Panfilo Lacson nga nakabaton siya sang masaligan nga impormasyon nga hungod nga ginpatalang ni Bonoan ang palasyo bilang kabahin sang cover-up. Ginpatawag ni Lacson si Bonoan sa masunod nga congressional hearing nga natalana subong adlaw apang nagtinguha ang ang anay nga Public Works Chief nga palawigon ang iya pagtinir sa US para sa humanitarian purposes. Sa karon ginpahayag ni Dizon nga padayon ang pag-revalidate sang mga hubol sang DPWH ang mga datos nga ara sa linibo ka mga flood control kag iban pa nga mga proyekto sa infrastruktura. Nagapanguna sa nasambitan nga pagpanikasog sa Independent Commission for Infrastructure Special Advisor kag Investigator Rodolfo Azurin kag DPWH Undersecretary Arthur Besnar. Spirit Balita National. Nabatian ang aton mga balitang national, diton kita mga kaalagad sa mga balita sa Western Visayas, balitang regional. Spirit Balita Regional. Ginatapos na sang Land Transportation Office ang roadside confiscation sa mga driver's license sa Western Visayas umpisa sa Enero 26. Magapatuman ang LTO6 ang bago nga pagsunundan sa pagpatuman sang trapiko nga magabulo sa mga pisikal nga pag-confiscate sa isa ka digital alarm system nga nagapahugot sa salabton samtang nagapahaganhagan sang mga komprontasyon sa lugar. Ang pagbago sang pulisiya nagasunod sa isa ka memorandum sang Enero 9 gikan sa Department of Transportation nga nagamando sa LTO nga suspendiron ang madugay nga buhat kag repasuhon ang tanan nga may kaangtanan sa issue agud masiguro ang pagkapareho sang tanan nga nagaluntad nga mga polisiya. Sa bago nga pagsulundan hindi na magkuha sang lisensya ang mga traffic enforcers sa mga motorista nga ginsite bangod sa paglapas. Sa baylo ang mga wala maresolbar nga mga paglapas siga-encode sa database ang LTO nga nagabutang sang lisensya sa pagpamaneho sa idalom sang isa ka alarm kag nagahatag sang temporary operators permit o kon TOP sa pagdokumento sa pagdakop. Ang mga motorista may 15 ka adlaw sa pagtrabaho halin sa petsa sang pagdakop. Wala labot diri ang mga weekends kag gindeklarar nga mga holiday agud mahusay ang ilang nga mga multa. Ang kapaslawan sa paghimo sini magatugas sang 30 ka adlaw nga pagsuspinde o kon pagbawi sa mga lisensya nga tuhay obligasyon nga magbayad sa mga penalidad. Ang no confiscation policy ga implementar sa palabuton nga nagasakop sa mga pagdakop sa mismo nga adlaw o kon pagkatapos sang Enero 26. Spirit Balita Regional. Sa dugang panaton nga balitang regional, ginhinyo sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS ang heightened vigilance kag preparasyon sa mga komunidad malapit sa bulkang Kanlaon bangod sa risgo sang lahar o kon mudflow nga ginatunaan sa mabaskog nga pag-ulan gikan sa tropical storm Ada. Ginpahayag sang PHIVOLCS nga mang area at risk ginalakipan sang Bago City, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla kag San Carlos City sa Negros Occidental, subong man ang Canlaon City sa Negros Oriental. Ginpanugyan sang PHIVOLCS ang mga residente sa sini nga mga lugar nga magpreparar sa posible nga pag-evacuate kag likawan ang pagtabok sa mga apektado nga sapa, lakip na ang mas malayo nga downslope halin sa bulkan. Gintumod sang ahensya ang weather advisory gikan sa Philippine Atmospheric,
Geophysical and Astronomical Services Administration o kan pag-asa nga nagasiling ang bagyo nga mahimo og dalasang mahina tubtub kasarangan kung kaisa mabugat nga mga pag-ulan sa Negros Island kag sa nabilin nga bahin sang Visayas. Ginpayag man sang PHIVOLCS nga ang pag-ulan mahimo makatugas sang volcanic sediment flows o kon lakara, sediment-laden stream flows, muddy runoff kag related siltation sa mga suba kag drainage areas sa palibot sang Canlaon volcano nga nagapabilin sa idalom sa Alert Level 2. Ang lakar pagkatapos ng paglubok mahimo man nga magpatubas samtang magbaskog nga sang mabaskog gikan sa mabaskog nga mga pag-ulan ang magagubas sang mahigo nga mga material gikan sa nabilin nga mga pyroclastic density current deposits samtang ang bag-o nga paglupok kag nagamatipon sang mga abo gikan sa mga pagbuga. Ginpayag sang PHIVOLCS ka ang nagligad nga bagyo ang nagpakita nga ang Canlaon lahar sang mabaskog nga magadalas sang volume sang graba kag boulders nga nagahatag sang pamahog paagi sa impact, inundation, burial kag washout. Ang mga lokal nga panguluhan sa mga natumod nga risgo nga mga lugar ginpanugyanan nga padayon nga pagabantayan ang kondisyon sang pag-ulan kag ipatuman ang preemptive response measures agud masiguro ang kaluwasan sang publiko. Spirit Balita Regional. Nabatian mga kaalagad aton nga mga balitang regional, liton kita sa mga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, balitang lokal. Spirit Balita Lokal. Nadakpan ang dugang 16 ka mga persona sa 4 ka separado nga operasyon sang bantay dagat personal kag kapulisan sang Miyerkules sang hapon Enero 14 bangod sang illegal nga mga fishing activity sa municipal waters sang Panay, Capiz. Sa unang operasyon ginaresto sa mga otoridad si alias Henry 57 anyos, isa ka kapitan sang sakayan upod ang mga tripulante nga si Robert 50 anyos, Darwin 26 kag Kevin 24 anyos lunsay pumuluyo sang barangay Ulutayan, Rojas City. Sa ikaduhang operasyon, nagresulta naman ini sa pagka-aresto kay Julito, 69 anyos, isa ka kapitan sang sakayan, kag mga tripulante nga Sanday Roy, 36 anyos, Edwin, 44, Roel, 48, Reynald, 35, kag Rene nga 42 anyos, lunsay mga pumuluyo naman sang poblasyon Pilar. Sa ikatlong operasyon, nadakpan sa mga otoridad si Jude, 41 anyos, kag ang iyang mga crew members kasaday Efren, 37 anyos, Joshua, 23 anyos, kag lunsay mga residente sa barangay Bara, Rojas City. Samtang ikaapat ng operasyon ang nagtuga sa pagkadakop kay Armando, 49 anyos, kapitan sang sakayan, kag mga tripulante sini nga saday Christian, 26 anyos, Glenn, 36 anyos, nga lunsay residente naman sang barangay Bara, Rojas City. Nakumpiskar sa mga otoridad ang 4 ka fishing boats nga nagabalor sang 550,000 pesos, 7 ka mga diesel engines nga nagabalor sang 120,000 pesos, fishing nets kag gears nga nagabalor sang 167,000 pesos, kag 80 ka kilo sang assorted nga mga isda nga nagabalor sang 19,000 pesos, kag sa kabugusan nga nagabalor sang 8,000 pesos. Samtang gin-turnover sa Municipal Environment and Natural Resources Office ang Panay Local Government Unit ang mga nakopiskar para sa nagakaigo nga disposisyon. Ang mga nadakpan nga mga individual ang pagpasakaan sang kaso sa paglapas sa Municipal Ordinance Number 03-2 o kunang Municipal Fishery Code Series of 2003. Una na diri ginaresto sa mga Joint Law Enforcement Unit sa Ibisan ang 7 ka mga individual sa tion sang 2 ka separado nga anti-illegal fishing operations sang Lunes sang gabi, Enero 12 sa municipal waters sang barangay Balaring bangod man sa paglapas sa nasambitan nga ordinansa. Spirit Balita Lokal. Sa iban pa naton nga balitang lokal, ginaduso ni Rojas City Councilor Fernando Luis Viterbo ang isa ka ordinansa nga nagatukod sang no parking kag one-side parking zones sa barangay Tiza agud mapahaganhagan ang pagginutok sa trapiko.
Ang ginaproponer nga tika nga may tigulo an ordinance defining all one-sided parking and no parking zones within Barangay Tiza and prescribing penalties for violation thereof. Nagatinguha sa pag-regulate sang parking sa mga yabi nga ruta sang barangay. Suno kay Viterbo, sakop sang ordinansa ang Hemingway Street tubtub Block 6 sang Malipayon Village. Subong man ang stretch halin sa Block 6 sa Malipayon Village pakadto sa Lawaan Highway. Suno pa diri ang paginutok sang trapiko sa mga nasambitan nga lugar ang madugay na nga ginakabalakan ilabi na sa tion sang rush hours nga masami nga nagaresulta sa bottleneck. Suno pa kay Viterbo ang una nga magapatigayon sang dry run ang traffic management unit sang syudad sa mga apektado nga lugar agud may baluan ang pagkaepektibo sang ginaproponer nga traffic scheme. Dugang pasining ang ginaduso nga one-side parking sa gilid sa mga dalan sa mga residential area, partikular halin sa Atienza Street, pakadto sa Kamansi Extension, agud malikawan ang double parking. Sa katapusan ginaduso ni Viterbo ang iga-designal ang dalan nga nagapalibot sa Villarreal Stadium bilang isa ka one-side parking zone agud labi nga mapahagan-hagan ang pagginutok kag mapaayo ang dalagan sa nga trapiko. Spirit Balita Lokal. Samtang sa iba naman naton nga balita sa patag sang sports, nakabuk na sang ticket sa qualifying draw sang Philippine Women's Open si Kay-Ann Emana, isa ka na UAAP Most Valuable Player gikan sa University of Santo Tomas. Ini matapos ginlutos ni Emana ang karibal nga si Elizabeth Abarquez sang National University sa score nga 7-6, 7-2 kag 6-2 sang nagligad nga Miyerkules sa Rizal Memorial Tennis Center. Si Emana ang co-MVP sa UAAP Season 87. Nagpamatuod liwat sa iya pagkasampaton bato kay Abarquez paagi sa isa pa ka straight set nga kadalagan nga nagabalik sa ila sa pag-inaway sa UAAP Women's Tennis Tournament Finals sa nagligad nga tuig. Natapos ini ang trabaho sa isa ka oras nga pahuway pagkatapos sang 6-4 nga pagdaog sa top seed nga si Tiffany Noco sa semifinals. Ang ilahampang ang insuspender sang nagligad nga gabi kasunod sang una nga set bangod sa mabaskog nga pag-ulan. Sang nagbalik ang hampang kahapon sang hapon, si Emana ang nagpakita sang kaisog sa pagrally gikan sa 1-4 ang second set deficit agud magdaog sa masunod nga 5 ka hampang kag nag-set up sang showdown upod kay Abarquez para sa ginahandom nga wildcard ticket. Ang duwa ka humalampang nakatalupangod sang markado nga pag-uswag sa kondisyon sa paghampang ginbalik sa matiga nga mga court nga may kapin isa ka semana antes magsugod ang una nga WTA 125 nga torneo sang pungsod nga ginatugutan sang World Tennis Association. Ang qualifying draw pagaywaton sa Enero 24 tubto 25 antes magsugod ang main draw sa Enero 26. Morning Balita. Para naman sa aton nga balitang showbiz, nagpakasal na sa iya madugay nga nobya nga si Rachel, si Paulo Benjamin Gico sang banda nga Ben and Ben sang Webes Enero 15. Ginpaambit sang Mayad Studio sang mga snapshots sang kasal sa mag-asawa sa social media. Sa post makita si Paulo nga nagasuksok sang puti nga tuxedo, samtang si Rachel ang nagasuksok sang iya nga wedding gown. Nagpost man sila upod sang ilang mga ido nga nagasuksok man sang mini tuxedo. Enero sang nagligad nga tuig sang ginanunsyo ni Paulo ang engagement kay Rachel. Kag matandaan sang Disyembre 2024, si Paulo ang nagsulat sang isa ka mensahe sa ilang anibersaryo nga gitawag niya nga si Rachel bilang iya nga ginahalinan sang kusog. Ang Ben and Ben ang gintukod sang 2016 ni Paulo upod ang iya nga kapit nga si Miguel Benjamin Gico. Ang bandang nagpagawa sang ila kaugalingon nga titulo nga extended play nga EP sa amuman mismo nga tuig. Spirit Morning Balita. Sa aton katapusan nga balita, sa balita sa simbahan, Balitang Veritas, ginatagan pagtamod ni Caloocan Bishop
Pablo Virgilio Cardinal David, anay presidente sang Catholic Bishops Conference of the Philippines o kan CBCP, nga ang padayon nga pagluntad sang mahigko nga mga basurahan sa pungsod, isa ka maathag nga pagpakita sang hinustisya sa klima, kag isa ka dako nga pamahog sa ikaing lawas sang publiko. Sunod sa Cardinal ang Republic Act 9003 o kanang Ecological Solid Waste Management Act, maathag nga nagasiling nga ang nabiling nga mga basura lamang ang dapat magkadto sa mga landfill pagkatapos ang nagakaigo nga pagseparar, pag-compose kag pag-recycle. Apang sa aktual nga practice, ginpahayag sang Cardinal nga ininangin isa ka duog nga ginahaboy sang nagasamo nga basura, lakip na ang makahililo kag medikal nga mga basura. Ginpaatag sini nga ang sistema nagaresulta sa pagbugas sang methane nga nagapalala sang krisis sa klima, nagatulong nga mga hilo sa duta kag tubig kag nagapadayag sa komunidad ilabi na sa mga imol sa seryoso nga katalagman sa ikaayong lawas. Gintumod man ni Cardinal David ang kakulangan sa edukasyon kag hibalo bilang pinakadako nga kalang sa pagpatuman sang nasambit nga kasuguan. Sunod diri ang lokal nga mga gobyerno ang nagagastos sang binilyon ka pesos sa pagkolekta kag paghaboy sang basura, apang halos wala sang ginpain para sa edukasyon kung paano mabuhinan ang produksyon sini. Ginatagan pagdamod man ni Cardinal David nga ang trahedya nga may kaangtanan sa landfill kaangay sang natabo sa Cebu, hindi simple nga kalamidad kundi maatag nga resulta sang kapabayaan kag mahuyang nga pagpatuman sang kasuguan. Nagpanawagan naman ang kardinal sa publiko nga sugdan ang nagakaigo nga pagseparar sang basura sa panimalay kag manabat ang mga lokal nga panguluhan. Ginengganyo man sini ang lokal nga panguluhan nga isaylo ang pondo halin sa disposal pakadto sa edukasyon kag ang Department of Environment and Natural Resources o kon DNR ang untaton ang pag-aprobar sa mga proyekto nga nagalapas sa kasuguan sang palibot. Spirit Morning Balita. Kag nabatian mga kaalagad ang mga balita nga gintipon sang 88.1 Spirit FM News Team subong nga adlaw sang Lunes, Enero 19, tuig 2026. Sa tanang nga nagupod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag padayon kita nga mga dulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag komprehensibo nga impormasyon buwas nga adlaw. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas, ini ang radyo sa Archdiocese of Capiz nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendigo Didi. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father Mark Granflor kag sa aton technical partner, aton technical assistant, madamo nga salamat alagad Benny Dalida. Ako naman ang inyo nangin alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini sa alagad May Durias para sa Spirit Morning Balita. Mayong aga mga kaalagad, ka God bless Pilipinas. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do, We've got the spirit of the Philippines.